in that score, ang Seneco, ang Bacolod City Police, kag ang City Legal Office, may tripartite memorandum na sang December 17, 2021. Okay. They will have the joint effort in removing these posters. So that is also one of the basis kung ginaano naton, ginapatulog naton nga kakson ina ang mga poster dira ang nagakalabit sa poste. Aha. Sige. Attorney Wiris, thank you gid kag good evening sa imo, attorney. Mayong gabi sa aton ni tanan. Salamat na sa imo, Bombo Pons. Bless us all. Okay, salamat gid. Attorney Solito Bayatan, ato sa ring City Legal Officer, no, sa sudad ya sa Bacolod sa explanation man in behalf man sa Silaw. Kahit yung mga tao ni nila ang nagapangbaklas sa mga illegal nga mga posters sa Makabaran, no, diri sa sudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 57 minutos sa kaligal sa taknang alas 8. May marabilin na kita nga mapanumdom. Balakay kita, wind up kita sa ato sa ring pagparagad pagkatapos kidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini kapagparagad, 5 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 ang alang ng tiyempo naton. Standby na kamo sa Santos Rosario, masunod naman ang Bombo Hanay sa gabi. Ngayon agad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papodo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario
isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon.
Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo.
O Diyos, kay giluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo, diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa aton matag plamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kakita man ang mabatian pinag sa aton nga live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa aton nga Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Kasubong man sa aton nga YouTube channel. Adlaw naman kita sang Martes sa 1 sa bulan na sang Pebrero sa nitag 2022 sa subong nga adlaw mga kabombo. Ginasaulog ang Chinese New Year. Kung he Fat Choy, kung he Wat Choy sa tanan nga mga Chinese kasubong man ang mga kauturan naton nga mga Filipino Chinese. Kag sa subong gabi mangkaupo naman nato ng aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Yani Zil Minardo. Karon kadto na kita sa mga headlines na sa aton nagapunguna nga balita lokal, national kag international. Una kita sa aton nga balita lokal, dugay-dugay man mga kabombo aton man hibaluon nahanungod sa kampanya sang 79th IB o Conan Infantry Brigade batok ya sa insurhensya dito sa nabukid nga bahin sa aton nga probinsya kon sa dito sa Banwa sang Tuboso. Samtang dugay-dugay mga kabombo aton man nga kadtuan si Bombo Yani Zil Minardo kagyara na sa subong no nahanungod sa ginapatigayon sa subong nga gabi no nga bypass operation dito ya sa bahin sang barangay Mandalaga ni baloon naton kung sino naman ang nagkaladakpan kung pila ang balor sang illegal nga droga yara na sa piyaka linya si Bombo Yani Zil Minardo. Bombo Yani, please come in. Yes, sa Bambozalde live kita diri sa buong sa Purok 13, Barangay Mandalagan kung sa din may ginapatigayon nga bypass operation ang Police Station 8 no. So suppose actually Bambozalde isa ini ka joint operations ng Philippine Drug Enforcement Group kag Police Station 8 no kung sa din may ari do katiklo nga suspetsado Bambozalde no. So duwa ini ka mga lalaki
kung sa diin nakuhaan ini sila. Initial information naton diri na sa hepe sang Police Station 8 kay Police Major Jory Puerto nga more or less 100 grams ini ang nakuha nga illegal nga droga sa mga suspetsado Bambozalde kag mayara ini balon nga ara more or less 680,000 pesos Bambozalde. So kung makita naton dira sa aton nga Facebook live no Bambozalde, so naka-flash dira, so madamo sini ang sachet nga na recover. So kaga ginasubong no nga patigayon pa di sila kung may makita dira ko na naga-inventory na ini ang kapulisan Bambozalde. So dugay-dugay kuhaan naton pahayag si Police Major Jory Puerto man na hanungod sini sa nga background o na gamay nga information diri sa may duwa ka suspetsado Bambozalde. So kung aton yes. Ang ginpatigayan na nandasang bypass operation, balay na sa Bombolyani. Bambozalde sa pagkabalo ko kagina no, pagasulod namon is isa ini siya ka boarding house. Ini ang so do ka sa dalam gani pagsampot namon do medyo kadanaw-danaw na kay tiga ulan subong nga Bambozalde kaga medyo suludlon ini ang area no kaga madulom dira sa may Asagwa. So ang ining na recover no, so medyo madamo-damo amo na ganing ginahambal ta permi nga kung mabaligya ni bala pila naman ka utok sini ang makaging kay imagine bala mag 100 grams kag times mo ini sa iya market o kana sa may standard drug price nga 6,800, so gadlagan gid 680,000 ini ang value nga nakumpiskar subong sa mga kapulisan sa duha ka suspetsado Bambozalde. So Bambozalde, kaupo naton subong si Police Major Puerto so aton sikeron ang gamay sini ako na initial nga background sinisang duha ka suspetsado. Sir, mayong gabi kaupo naton si Bambozalde. Sir, gamay lang bisay nga background sini sa duha ka suspetsado. Naka-live. Yes, naka-live sir. Bali si GC din sa board. Bali si Christian sa 20 na siya. Yes. So, kabayo na sila sa mga aras sulod. Ang transaksyon ng gamando ang susulod. Kasuan. Yes. So sir, ini ang isa ni sir ka suspect. Ano siya sir, may masakit na siya. Sinong suspect? Ini ang taason. Sir, sino nang nakaitom? Malang ko color itom. Si GC siguro na. Yes, so JC. So sir, subong ini ang nakumpiskar ninyo sir. So paano ini nila ginaduso ang illegal nga droga so na sinya man nga investigation sir? Bali si GC kabayo ni siya. Si Christian nga muning kolekta sa kwarta nga proceeds and drugs. So muning na-timingan naton nga muna. So nangayo ta bulig sa pidig para ma-intercept sila. Kaya outside sa amon nga jurisdiction. So sir, nabalaan ninyo kung diin ini sila nagaduso sa illegal nga droga. Posible diri sa may barangay Mandalagan sila na dian naga-supply o kon sa bilog man nga syudad sang Bacolod. Bilog nga Bacolod. Ay wala man naman bala kung English laga. Kasi GC niya kabayo ni siya mo sang sulod. Yes. Kaya mo ning kolektor nila si Christian, mo ning gawa sang proceeds. Yung timing nga nagwa proceeds si Christian. Nag-renew ni si GC. Renew sang iyang drugs. Para nga damo sang ginadeliveran si Christian, si GC. Yes. So Bambozalde. So grabe Bambozalde no, kay ti imagine bala ini ang ginakuhaan ni Sara pagid sa sulod sang presohan. So sa pipilaganin natin ka mga information nga naga kuha no kung ara ka bala sa may sulod presohan pagkagwa mo daw nagabangis kapag kung damo kapag kapit Bambozalde. So sir, ini ang mga suspetsado is drug surrender sang una o kung nakaagi tukhang. Drug listed sa singkang si GC. Pero nag-board ni Cedric. Okay, kabalo siya na pangita sa namon dito sa may Bityas pero sa Singkang. Yun ang ita sa lugar nga makapadayon sa West Balogin. Inamotor sa namon no. Kasi bung mga 2 weeks ago namotor namon siya na diri sa board. Muni nga nangayubuli kami sa pidig para nga ma-join namon nga ma-prehend namon siya. Yes, so may mga drug group ini sila sir. Wala pa namon na-trace kung ano nga drug group ni sila. Pero ang ilang gamando sa drug trade nila ang sulod. Pero wala pa ni kagi preso sir no. Angot sa illegal nga droga. Ano ko lang trace pa naman si GC kung tagin sa preso. Yeah. Pero sure kami nga rin sulod ang ilang kontak, ang ilang gamando, ang ilang drug trader sa Sugo. Yes. Sa Bambozalde.
Yes, sa Bombo Salde. Kay kalabanan Bombolyani sa karon no mga nagakaladakpan balang ilang contacts didto ya ara niya sa prisuhan ng iban gani ara na sa bilibid. Pero mahimo lang gihapon bala nga mapalakat ang ilang mga negosyo sa gwa. Yes, Bombo Salde na. So, may ara sila nga mga contact gani no. So, ato na hihibaluan man, may ara sila mga contact sa sagwa. So, amo na Bombo Salde, ang pamangkot pagid kung paano ini sila mag-transact balang ara sa sulod nga maka Bombolyani? Na utod kita kay Bombolyani, Bombo Kim kay kalabanan bala mga kabombo kay nahibaluan naman naton nga makapila naman ka beses sumugod sino nakaligad no sa may mga nagkaladakpan nga mga dalagko nga mga personalidad nga nagaduso sa illegal nga droga mga minilyon pa ti nahibaluan nga nagakuha iya sang illegal nga droga dito sa bahin sa bilibid sa iban pa nga mga kapresuhan naton diri sa pungsod Pilipinas ti kalabanan dira mga kabombo no hindi man na mismo sa sulod sang presuhan ginakuha mga illegal nga droga ti apang ang mga dalagko ang mga drug lords bala mga dalagko ang mga drug personalities ginapreso pagkalabot Bombolyani. Yes, sa Bombo Salde. So, amo na gani Bombo Salde ang dako gid nga pamangkot no. Kay ti nahibaluan naton kay Police Major Jury Puerto nga ini ang contact sini sa mga suspetsado is yara sa may sulod sa presuhan. So do ka grabe pagid Bombo Salde no. Amo na mahambal kita nga kabudlay dakpon ining ari sa gwa Bombo Salde kay ti ang ara gani sa sulod hindi mo dakop o kon mabalaan gid bala Bombo Salde. So how much more ang aring mga suspetsado nga yara sa sagwa Bombo Salde. Kaya mga gakaladakpan niya mga drug lords nang gid bala Bombolyani mga dalagkuan ng ganyan mga pangalan pag abot sa illegal nga droga ya biskan mapreso sila yang pamangkot lang da paano sila makakuha sa mga cellphone nabi makontak nila sa gwa nga ate amo niya kuha alang to sa amo nga lugar kay wala man na sa sulod sang presuhan ng illegal nga droga mo ara man na sagwa ang problema ano lang sila ang nagapalakat sa negosyo nila bisan nara sila sa sulod sang presuhan Bombolyani. Sa Bombo Salde sa ama na nga mga sitwasyon so may posibilidad nga may ara sila mga friends nga magbisita dira Bombo Salde. So hindi gid manigar no nga pwede gid inisugoon no verbally sila nga makaistorya sa Bombo Salde. Pero ang ilad ang operasyon sa subong ya Bombolyani ano hindi na ya transaction nga nagbakal sila sa illegal nga droga kundi gin intercept lang nila sang mismo ya nga nagpadulong na daang ilang nga runner. Bombo Salde, so matupag siya sa gyapon nga bypass operation ini ang ngay nahitabo. Sa subang Bombo Salde, so nag-iniisip ko kung pila ni kasashay. So sarangge da Bombo Salde no nga naka 20 sini kasashay kag may ara isa pag didto no sa mga 21 sa shay initanan ang nakita ko nga ara sa mga drug evidence nga nakalatag sini sa may mga proceeds money man kag iban pagid nga mga non-drug evidence ang nangyari diri sa Bombo Salde. Matingala kaman bala Bombolyani nga mga nagabakal na sa mga illegal nga droga nga gamay-gamay lang man na nga sachet Bombolyani. Yes. Pero tagpila na ang presyo sa isa na kasashay pero makita mo nga nagabakal pa kisa mga ara bala Bombolyani nga isang kahit isang tuka lang man gani halos wala man sa Macau makuha pa magbakal sang illegal nga droga. Laban kisa makambalta wala inugbakal bugas pero may inugbakal sang illegal nga droga Bombo Salde. So amo gini subong ang kabudlay sang pagpangabuhi kung kakisa mo na lang gini ang ginarason no tungod sa kapigaduhon. Pero ang aton diri Bombo Salde is katamadon na niya Bombo Salde kay kung gustohon mo gid siya makakaon ka no sa legal nga proseso o kon nga obra so pwede ka gid ka paninguha nga hindi ka mag-intra sa mga illegal activities sa Bombo Salde. Ang mga edad na nila sa mga nagkaladakpan Bombolyani mga lamharon pa ay kalabanan sa karon sa nagakadakop naton daw ulang tawo naton daw gamat-amat mga pabata Bombolyani. Bombo Salde sa pagtanaw ko diri no kon sa pag-check yari sini sa ilang mga physical feature is mga 30 plus na iniguro ang duwa ka suspetsado Bombo Salde. Mayo lang no kay na intercept nagpabulig sa PDEG ang aton yang Police Station 8 agod yang intercept kay halin patugali dito sa Barangay Singkang Airport nagaduso na sa illegal nga droga nag-init to yung pangalan nagpanago lang dira sa Barangay Mandalagan Bombolyani.
Yes, good, correct ko ba Mazalde na so medyo madugay-dugay man ini ang monitoring sa nga Police Station 8 diri sa nagkaladakpan no so kagina sa pahayag ni Police Major Puerto nga ari ini sa drugs watch list ang isa sinika suspetsado ba Mazalde. Kaya mo ginapangabay naton sa mga pumuluyo naton no. Mauntat lang na sila sang pagpatiyog, sang pagpalibot, sang baligya, sang illegal nga droga kun wala sang may mabakal. Tidira sa aton yung mga pumuluyo. Kabalo naman kamusang sitwasyon sa palibot anong nagakatabo sa mga drug addict mabakal pa kita sina sa ila kay kung untaton na nato ng pagbakal sa mga illegal nga droga wala man na sila sa baligyaan untaton man na nilang ilang negosyo Bombolyani. Correct gid ba Mazalde kag ang isa gid no kadako nga makabulig sinibala sa makatudlo sa mga nagabaligya o kung nagaduso nagagamit sa illegal nga droga is mismo man kita no ang sa komunidad o ang mga pumuluyo man mismo ba Mazalde. Ba Mazalde so do ka nag-brown out diri sa bong dira ba Mazalde nag-brown out da. Diri sa aton Bombolyani nagbalik ng kuryente kay gina nag-brown out kita dire pero nakabalik na ya daw mamatyagan ko daw nagbulos-bulos lang. Yes, amo gada. So subong nagasiga naman ang Bombozalde Kaloyan. So maulanon gid subong ang tiyempo Bombozalde. So sa mga kauturan nato na magdalagid sang payong kag hindi gid magsulay-sulay. Bombozalde, diri kita sa isa ka balita no kung sa diin nagkandak sang kampanya ini ang 79th Infantry Battalion sa may Banwa sang Toboso. Bombozalde, kung sa diin no ginpangunahan man ini ni Colonel J. Javines ang commander sinisang 79th IB Bombo Dennis na Bombozalde. So dito kana dito mismo no espesmente dira sa may barangay Bandila no sa may syudad akon Banwa sang Toboso Bombozalde nga sa diin ng mga residente yara mandira no sa nga Bandila kag ini ang kampanya ang pag ginadilian bala ang pag-recruitment sa mga CCP o kanang sa mga CTG no ang Communist Terrorist Group kagan New People's Army Bombozalde so gin-istikar dira sa nga mga katapo sa nga 79th IB no kung ano ang ginahimo sini sa mga NPA sa pagpang-recruit bala sa mga pamatan especially sa mga pamatan-on gid Bombozalde no so naghatag man ini sa nga mensahe si Colonel J. Javines sa Bombozalde sa mga pamatan-on nga hindi gid sila mag-interest sa mga amo sini nga mga aktibidades sang NPA kung sa diin na Bombozalde no nga maguba gid nila ang futuro nila kag kasubong man ang ilang komunikasyon kag ang ilang relasyon sa ilang mga pamilya Bombozalde. Sakto gid Bombolyani kay sa dira bala nga bahin sa mga nabukid na nga bahin sa aton nga probinsya dako gid nga butang nga makapatigayon ng aton nga mga militar bisang educational campaign agud nga matudloan ang mga pumuluyo dira nga hindi magupod kay ang iban Bombolyani wala pa sa nakahibalo gid kun ano magatuod nga nagakahitabo nga wala gid bala sang ideya kun ano gid ang salik kung sinasang buhat man sa New People's Army, Bombolyani, ito yung iba niya, dasig lang na iya maingganyo, balay labi ng mga pamatanon nga mga bag-o palang bala Bombolyani, ti kung kisa ang ilang emosyon niya, nagapanguna, gina mo, gamay lang nga kabudlayan yung kisa, ti mayara lang na sila nga hindi na uyunan sa gobyerno, gamay mo lang na nga hikot sila, upod ka mo di sa amon, kay batuan nato ng gobyerno, ang iba na maupod na Bombolyani. Yes, correct kada Bombozalde no bangod man sa lack of knowledge and information sini sa mga pamatan-on kisaga ka gadyat gid matuod sini nakapin pa Bombozalde nga matyaga ni nila kis aya sa mga armas is do kahalang panganan na kundo ka bagis ka no kung naga kapyot ka o kung nagagamit ka sa armas so amo ang ginapainsyindi man sa katapo sa nga army Bombozalde especially nga dira may mga presence pag mga remnants ini bara sa mga NPA sa may Banwa sa nga Toboso Bombozalde. Sa Bombozalde pamatian bala naton ang dugang nga pahayag kag mensahe man ni Colonel J. Javines ang commander sa 79th IB. Diretso pagyato ng aton campaign awareness no para sa strategic campaign awareness para makatag nato sa mga tao bala ang kung paano nag-recruit ang NPA, paano sila nagsulod sa kabarangay, ano ginahimo nila, nga mo na bala. Oo, sir. Para maano nato, no? Para maano nato ng mga kabataan kasi yung mga parents, hindi sila maloko bala ang propaganda sa NPA. So, sir, kung tanawin natin, sir, ang estado, sir, sang insurgency sa may Toboso, sir, ano ang status, sir?
sa mga recruitment man dira sa mga NPA, sir? Ni ara pa rin man present, no? Diya sa Tubuso, Calatrava, Escalante area, no? Ang amo na ang tatlo ka munisipyo nga ginalibot-libutan nila, no? Mga boundaries. So, ni ara pa rin man naga, no? Mga pulo, kabilog, remnants na lang gina sila, no? Pero hindi na to, wala na nato gina disregard, no? Gina pangkaya nato, kag gina paninguhaan din natin, hindi sila maka-recruit na, hindi na sila maka-recover, no? Kaya mga tao, makasuporta din sa atin para matapos na natin. Hopefully to comply with the instructions ng ating presidente. Sabi the end of, matapos na natin yung problema natin sa communist armed conflict. Yes. So sir, lastly sir, ano ang mahatag mo sir nga mensahe? So especially sa mga pamatan-on, sir, kung sa diin o kada may organ ila katabo, sir, may ara nga rescue ng mga pamatan-on, sir, o kon mga minors. Oo, no? Dapat makita lang nila nung as of this time, dapat ma-realize lang nila na ang pag-join o pag-upod sa armadong hungawblag, wala din na tuturo na yung matuturo mga tan sa ila. No, damo na din experience, damo na kita mga NPA nga nag-surrender. Na sila mismo naghahambal, nga 20 years, 30 years sila sa hublag, wala din sila may nakuha nga mayo, no? Naguba ang ila pamilya, naguba ang ila relasyon sa ila mga pamilya. So, pag naguba din ang ila, yaing nga pangabuhi, ng ila life. Yes. Muna tani, hindi na sila magutod na, hindi na sila mag-recruit na, hindi na sila magpadala-dala sa ara da sila ang armado ng grupo, no? Kaya nagsuporta sila, no, sa pamumuhaan natin na hindi sila, ma-isolate sila. Ma-isolate sila sa aktibidad sa mga armado. Gumayan eh. Yes, sa Bambuzalde, so nabatian natin ang pahayag ni Colonel J. Javines, nahanungod ini sa kampanya batok sa insurhensya dira sa may banwa sang Tuboso, Bambuzalde. Pero insakto gid si Colonel Javines, Bombolyani, no? Kay kun kis aton Bombolyani, wala man nagauswag tudang ila kabuhi, kay ang balaton makontra sila sa gobyerno, kay gusto nila bag-uhon ng gobyerno, kay budlayan sila nga kabuhi, kay hindi insakto ang pagtartar abi sa ila. Ti apang sa ila ginahimo Bombolyani, may nagbag-o. Kaya makita natin Bombolyani, wala man nga uswag ang ila kabuhi, naglala pagid gani, kaya dito na lang sila sige ka panago sa bukid Bombolyani. Yes, correct gid Bambuzalde, no? Kay ti sa subong gani, do kadamo na gid ang nabaligan sinisang programa ning gabala nga NTF LK ka Bambuzalde kung sa diin mag-surrender sila kung makakuha sila sa nga benepisyo, no? Sa bulig sinisang gobyerno sa may ara financial aid kag may ara pag kung gusto mga kabataan nila nga mag eskwela sini Bambuzalde, so ginabuligan gid ini sila. So padayon sini ang kampanya man hindi lamang sang gobyerno kasi buong man isang mga armed forces of the Philippines sa Bambuzalde, no? Kag ginapasiguro gid ini sila nga wala sang may malain nga matabo kung magsungka lang sila kung mag-surrender sini sang ilah nga sa gobyerno mismo Bambuzalde. Sakto gid Bombolyani, din ka panay makakita nga rebelde ka, nagabato ka sa gobyerno, nagkakapot ka armas pero ginatatap ka pa. Balik lang di kay hatagan ka namon nang muni hatagan ka namon pala nga buhian, hatagan puligan ka namon ni maka-eskwela. Sa iba na nga pungsod Bombolyani, gina pakantuan na sila sa tangke de gera, pero diri sa Pilipinas yati ara paghihapon ang tagipuson sa aton nga mga militar nga imbis nga makipag-away sila, mas gustuhon niya nga i-recruit sila pabalik sa aton nga gobyerno Bombolyani para makapagbag-ong kabuhi man. Correct gid Bambuzalde, kayong iban siniganing ang katapo bala ako intra-diri, no, sa national o kana sa New People's Army Bambuzalde is mga hindi basta-basta kundi may mga tinapusan pa kay gini mga eskolar man sang gobyerno Bambuzalde, no, especially sa mga pipila ka mga universidad, no, kag mayara pa nga mga Latin honors ini ang iban sila which is amo gini ang nagapanguna man na sa hublag sini sang New People's Army Bambuzalde. Dani sa madugay na, no, pila ka tuig, pila ka dekada na ang pagpakibato nila nga wala man sang pagbag-o, makita na sa mga membro bala kon ano ang ginsudlan nila kag magbalik na gid sa aton sa sabak kaya sa aton nga gobyerno Bombolyani para matulutawhay ng aton nga palibot, hindi man makulbaan ng aton mga pumuluyo dira sa kabukiran nga base dugay-dugay may mga armado nga mga tawo naman magsulod sa ila kay magpamahog magpangilkel Bombolyani.
Correct gid Bombo Salde no. So amo ang ginapangabay naton nga tanan nga wala na balak Bombo Salde sang gakalatabo pani nga mga encounter kay ti do ka garot man ni kag wala man ni ginagusto no sang kada isa, which is Bombo Salde ka delikado gid katama kay ti kabuhi mo na daya ang nakataya Bombo Salde. Ti madamag diyan salamat Bombolyani. Isa Bombo Salde, so ari Bombo Salde no, so idugang tan na lang ni ang kapulisan mula sa siyudad sa San Carlos kung sa diin no nakahatag ini sang o kung nakakumpiska sang 8 ka milyones nga balor sang shabu sa bulan sa Enero sang 2022 sa Bombo Salde kung sa dinang specific sini nga drug price nga nakumpiskar gid 8,000 o kung 8,693,704.20 ini siya Bombo Salde no sa dito sa siyudad sang San Carlos sa isa lamang ini ka bulan sang Enero 2022 sa Bombo Salde no sinisa data nga nakuha natin dito sa may San Carlos. So unsi sini ang nagkaladakpan kag may isa ka at large nga persona sini sa ilagin patigayon nga mga operations kag may ara naman sa bahin sinisang marijuana nga nakumpiskar Bombo Salde no nagalabot sa 47.320 grams kag may ara kantidad o kon drug price nga 5,678.40 pesos Bombo Salde. Grabe no, gaulan to ang illegal nga droga, ang suspect ang shabu dito sa bahin sang San Carlos Bombolyani. Ano gid kadamo ang mga drug addicts dito sa San Carlos? Yes, amo gid gani Bombo Salde no, so hindi matubas-basta kisa bypass operation dito no o kung mag-raid bala so milyones gid permi ang gakaladakpan dito o kung nagkakuha nga mga illegal drugs sa mga suspect sa Bombo Salde. Teka bay pa ako dos man no dira sa aton nga mga kapulisan kag kabay patani nga mamat-amat na nato sila supog ang mga drug personalities dito sa San Carlos Bombolyani nga ti kalabanan man kun dira sa San Carlos ti pati mga kaingod nga mga syudad mga banwa dalahig na sa dus anay sa illegal nga droga mo Bombolyani. Amo gid Bombo Salde kung tanawon ta do medyo mabudlay gid ni sugpuon bala ang illegal nga droga pero ginamat-amat man no kay ti suno gani sa mga sa Bombo Salde na suno gani sa mga pipila no ka mga maistorya naton kisa nga biskan sino po ko nga presidente sa niya magpungko is hindi gini makuha ang illegal nga droga kay do naga atiyog-tiyog lang gid sa pipila no ka mga area sa nga pungsod Pilipinas Bombo Salde. Namo gid Bombolyani iti ang sabat na lang gid dira hindi kita magbakal sa illegal nga droga. Iti sugid naton kung may makita kita nga mga ara sa palibot naton nga nagabaligya. Kita naton daw kadamo binadaya permi mga parokyano yaha damo man nagasinulod nga mga salakyan damo may nagakanadto siya nga balay. Panilagan man naton ang aton nga palibot kay base ara lang sa imo kaingod balay sa imo lang da katupad ang mga nagaduso sa illegal nga droga agud ya nga mapanas-panas ang higko diri sa aton nga palibot Bombolyani. Correct kada Bombo Salde kay ti ini is a defense mechanism ang balas na naga bakal sini. So hindi man sila kuno magbakal kung wala may nagaduso no. Kung sa nagaduso man hindi man sila magbaligya kung wala may nagabakal so do kagarot sini sa ilang mga isa kag isa nga mga prinsipyo bala no ka mga mga principles nila Bombo Salde. So pero kabay pa Bombo Salde nang amat-amat na gid ini sugpo ini ang mga illegal nga droga no sa nagaduso kay nagagamit man Bombo Salde. Tayo madaming salamat Bombolyani. Yes, sa Bombo Salde amo yadto ang mga report gikan sa patrol ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Madaming salamat Bombolyani Zil Minardo para sa padangat mga mabalita diri sa subong sa aton sa syudad sang Bacolod kay sa aton nga probinsya sang Negros Occidental tiara naman no drug by bus operation na naman dito sa barangay Mandalagan mga kabombo tiyang aton nga mga kauturan dira no hindi na lang kita magbakal kung kabalo kita nga makaguba sa aton nga kagabuhi makaguba sa aton nga pamilya tingnan no gid nga gadgad nga mabakal kita sina wala man na sa may mabulig sa aton makakahatag pa sang problema sa aton tiyang aton nga mga kapulisan man nya hindi man maguntat sang paglagas sang pagdakop sinang mga nagagamit nagaduso sang illegal nga droga. Sabay pa magamat-amat na magbag-o mga pinsar sa mga tao diri sa aton sa palibot nga amat-amat na panas ang higko nga magtinlo na diri ang aton nga syudad kay ang probinsya kay daw sang damlag lang daw naglala na gid ang paglibot sa mga illegal nga droga sa mga suspected kon sa mga shabu.
Kaya muna na mga kabombo ang aton mga balita sa subong nga gabi. Wala na kita nagakaigo nga oras. Liwat naman kami bantayan buwas para ipadangat sa inyo mga panibago. Mainit siya nagabagang mga balita. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Kasubong man sa mga balita naton sa national kag international. Sa liwat para sa aton nga programa Bombo Hanay sa gabi. Ini ang inyong anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! And let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. As authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We